Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:53. Balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon na balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-12 ng petsa sa bulan sang Oktubre to'y 2021. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Liwat kitang mag-inop nalay sa sining pagpangalagad ta mga kaaksyon tudog kita sa Tagtalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa sining udto sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kalakip man sa oriental side. Nagapabot kami sa pagpangamusta sa sining udto sa inyo sining pagpangalagad. Nakachibog na gurong halos kalabanan kag tiang iban sini ang nagapreparar na para palanyagahon sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga ito sining mga kaaksyon dira sa isla sang Guimaras sa probinsya sang Guimaras sa mga banwa naton dira kag syudad man sang Iloilo sa probinsya sang Iloilo. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan, kalakip man sa Capiz, sa Klan kag Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalaga
sa Kapitolyo Provincial sa Liadahon ta karon dugay-dugay ang balita ni Aksyon Marlon Hinavia. Inunay kang tanan sa kapin 600 ka mga persona nagdagsa sa COVID court sang syudad sang Lacarluta agod magpabakuna sang Pfizer health protocol wala na matuman. Malakit man karon dugay-dugay ng iban pang mga balita, mga kaaksyon sa probinsya. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Dale Salazar, resolusyon sang Barangay Filisa nga nagapamatok sa pagpalawig sang kontrata sang IPM CDC pagtalakayon sa public hearing sa Biyernes. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eden Naboso, bangkay sang lalaking nasapuan sa Barangay Jess na kilala na. Kag sa Nokpo naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden sa syudad sa San Carlos Police wala pa sang suspect sa pagpatay sa isa ka manughilot nga tigulang sa among lugar. Kag babayi ho naghikog sa syudad sang Sipalay. Samtang sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Eden Abuso, pila ka mga residente sang Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan, apektado sang tubig pagbaha, pagpatukod sang pader ni Jerry C. Rason sang pagbaha, suno sa mga residente. Samtang sa balita naman sa kaaksyon na Roger Gotib, canter truck nga kargado sang isa ka gatos ka container sang gasolina samtang nagadalagan sa highway, nasunog isang patay, isa ang yara sa ospital. Samtang sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, sa suicide rate nagtaas bangod sa pandemya. Damo usong nag-suicide, no? Nga nag-suicide din sila man. Kag Presidente Rodrigo Duterte sa iya siling mensahe kagabi, kumpiyansa nga malambot sang madamo nga syudad sa Pilipinas ang tunga sang ilang target populations nga mabakunahan. Iyan ito galing kay kung hindi magpabakuna, kuno do siya naman ang magpabakuna, mangsaka-saka sa mga pabalay, ay punti nga presidente, ay do makayo. Ikaw tirada niya kung kaisa, no? Samtang Pilipinas ginkakas na sa United Kingdom sa ila red list sa COVID-19. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Karon lang dugay-dugay mga detalye sining ato sinigin pang headlines mahinang kalaban Karon lang dugay-dugay matamaton talang ni sa aton sining pangalagad, no? I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page kay tirahon ta ina dugay-dugay, no? I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod kag ipadala mensahe ninyo para nga tirahon tay na dugay-dugay ang mensahe ninyo mga kaaksyon. Plus ang ato sining mga kaaksyon nga sa website sang www.aksonradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligin lang kaya rin ang resulta sa atong sining small town lottery o kung STL sa sining adlaw mga kaaksyon sa Martes, October 12, 2021. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw.
Resulta sang Small Town Lottery o STL sa sining unang draw 38 kag 17, liwat 38 and 17. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdom. Ang balita. Ayos, sige, may lang pamati sa kay Lilia Manceba, kay Catalino Velasco Bucasas Jr., no? May lang pamati man kag kay Tia Kim Eriman, kay Mama Jeanette, may lang monitor, no? Gian Resisio, Novi Magapan, kay Mildred Compao Hamon, no? And Eleanor Regbe Agravante, may lang pamati. Madam Virginia San Antonio Alpenda, Liberty Benitin Obaldo, sa kay Mari Richel Aranas Miliena, no? Dira sa Barangay Alihis, no? Kay Robert Toma, Richel Bonilla, Josephine Coles Gaudia, and Josie Tomas, no? Josie Tomas, no? Kay Grace Solitas, doon din Cabo, kag Imbong Jocampo, no? Salamat sigid. Star Mayo, may lang pamati Star Mayo, and Humalumina, no? Mary Ann Estrella, Niepes A. Jasmine, salamat gid. And sa kay Novi Magapan, Mildred Compao Hamon, may lang pamati, and Robert Roma, Richel Bonilla, and Josephine Coles Gaudia naman, no? Si Grace Solitas, doon din Cabo, Lisa Montecastro Narciso, Toto Martinez, Renz Evangelista, Martin Aliling, may lang pamati, no? And Archie Oiko, salamat gid Archie Oiko, thank you gid, no? Tumbay Lundoy, may lang pamati Tumbay Lundoy, inakidigong hambal nga siya magsaka-saka sa balay kay siya mabakuna inulian. Ay, oo. Sige, Tumbay Lundoy, thank you, Gida. Miriam Estrella, ara na si Miriam Estrella, gayuhom lang ko sa mga mensahe niyo, From Duha, Qatar, si Lisa Montecastro Narciso. Gata, miyaw lang sa Montecastro, kag Narciso family dira sa syudad sang Himamaylan. Giandre Sisyo, salamat gid. Toto Martinez, thank you gid. From Quezon City. Sige ka, monitor lang si Toto Martinez. Happy 61st birthday sa Papa Henry dira sa Sitio Hulugon, Barangay Carolan, Kabangkalan. Thank you gid, Toto Martinez. Robert Toma, Bergo September, Lia Miladjo, Imbong Jocampo Renz Evangelista from Binalbagan, Humalumina from Tangob, Connie Esparecia Labaniego, and Pamilya Laparan Labaniego kag Esparecia. No? Nagatamyaw si Bibing Laparan sang Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid, no? Alex Fuentes, salamat gid. Elvira Hilogo, sang Charito Heights, Granada. Tomas Bronyola, Levi Hilogo, Gigoval, from Barangay Cobay, La Carlota. Salamat gid, no? Thank you gid, Salamat gid. Star Mio, ay, okay. Thank you gid, Star Mio, no? Kay Vanessa, salamat gid, no? Kag kay Madam Virginia San Antonio Penda, ga-on and off ang Seneco. Padayon gid. Padayon. Ay sus. Ayo, salamat gid, Madam Virginia San Antonio, kag Telma Igiko, kag Jennifer Humigos, kay gapamati sila now. Thank you gid, no? Sige, dali gid lang mga kaksyon na standbyan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Karon, balikan naton ang aksyon balita. Banat Bulig.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:08 ng atong oras, 12:08 na mga kaaksyon. Sige, standby na sa balitaan ta sa sining udto. Pero before sina, Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix nga butika man. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita na aksyon na Eden Abuso sa patrol. Ini may kang tanan sa reklamo sang pila ka mga residente sang Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan, apektado sang tubig baha daw. Kundi naggrow baha sa sining aga. Ay sos, ang ginpatukod nga pader ni Jerry C. Rason kuno sang pagbaha suno sa mga residente. Galing kauntan sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Aksyon Eden. Oh. Basi sa patrol sa Aksyon Henry. Aksyon Eden. Aksyon na Rex, ginapangabay sa mga residente sa Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan. Nga ulit doon sila sa local government unit sa siyudad ng Bacolod. Kag sang businessman nga si Mr. Jerry C. sa problema sa baha. Dala sa pag-ulan-ulan, bangod construction Rex, sa pader nga gintukod ni C. Duha ka tuig nang nakaligad. Dudugay naman na dang ilang problema. Aksyon Eden. Ate, amo kita aksyon Rex, galing kay tickets. Ay, hindi na sila hindi nila mabatsaganda, why man sila gareklamo kag sige man lang pa kwanila da kung way gaulan guro, pero kung mag-ulan gani ara naman gagawang reklamo. Actually, Action Rex, June 24 pa lang ya, nag-start na da sila nagpasa na sila bala petition letter sa aton sininga LGU kag nakakaagi naman na kay kapitan galing kay ginakasubo nila kay ginpabayan lang kag wala na ginaksyonan tubtub-tubong. Si hambal ni Evelyn Montoyo, ito sa residente sa lugar, antes ginpatukod Action Rex ang pader kay ginbutangan na lang sang gagmay nga tamburong ang sapa. Bisan ano nga bagyo kuno sang una ya kag ulan, wala ida iya nagabaha. Pangkaron ti wala na sa lutsa ng tubig kay ti may pader. Kag ang sapa ginbutangan sang daw medium size kuno nga tamburong, kag halin da sila sa babaw para kalusot ang tubig patamburong, PVC pipe lang ang ginbutang nga dubot konto lang kadako. Si ambal ni Montoyo, amo to Action Rex, sa tapos Kung tigululan dayag problema ang mga tao da ang tubig da. amo gid Action Rex, March 6, 2020. Di wala man nalagin sa paksang nag-develop sina nga area da ni Jersey. Kay Jersey gid man na daw. Iya na Action Rex, bali sa likod ni ang mga residente, ti ang sapa, amo na siyang ginbutampukan, ginbutangan tamburong, hindi kagwa ang tubig, halin diri sa babaw, sa ila. Mayo lang bala kuno tani Action Rex, kung magbaha,
Dasig dahil mag-subside ang tubig, galing kay jutay nga ulan, gabaha, pila ka oras pa mag-subside ang tubig. Si Bunggalo lang man to ila mga balay, wala second floor. Ang kaluluo ito, ang ila sini nga mga appliances. Pero ti, anong sabat sang management ni sang ano na demand o construction firm or nano na da nga area ni Jerry Siman? Ang opisina, gid, siyempre, ng Silver Dragon. Opisina gid sang Silver Dragon. Ti, nagka-negosyar ni sila sa tagiyan kung anong Mayo na da? Ang natabo ko ng siyempre, after itong March 6, 2020, nagkadto na da ko si Mr. Jerry sa Inla, sa Japon, dahil sa may simbahan, kagsuno sa si Evelyn ni Pumuseno, ni Simon Toyo, ni that time, ato sa Manila mo, ang mga tao, di ka residente, nga mga inosente, man balasyon right, din pa, perma sila kuno sang quit claim, na indication, abi nga kuno nga, hindi na sila makareklamo, nga sige patukod ang kader, kagindaan, 5,000 pesos. May mga tao magaling nagpilirma na da? Asanek? May mga tao na da nagpilirma na? Oo, tiyang hambal ni Evelyn Montoyo, mga wala man to bala napaathag sa ila, kag wala man nagsindihan ang dokumento nga ila ginpermahan. Paano wala minsindihan man aton? Why nila minsindihan gurong unod sang 5,000? Sa prangkang istorya? Kung anong kauntan sang 5,000 ang ginbato nila, kay kung whitos lang nagbaton, why na makwandang proyekto na da? Kaya mo na ang ginaproblemahan to nila, kahit idutay, gamay, gabaha tayo. Kung makita mo na sa mga pictures naton, Gani? do kaluluoy na sila, kaya kita diyan. Pila ni sila ka pamilya ding napiktuhan sini? Mga 10 to 15 houses, action right. Tiyama ako muna. Ara to sila tanan ka luluoy to sila kahit ang iban diya nagamuok tulog nagabarikutot sila ya aga pa nagabantay ng base magsaka naman ng tubig baha kung pagkadugay-dugay kung magsabsay ng tubig mangdagnas naman sila kahigko pa daan sang tubig. Anong nambal sang kuaniman sang barangay ni Aksyon Eden? Tigin palapit na nila action rest sa Pero kita balaway ta kapakigangot sa barangay? Testingan sa action rest sa pakigangot mo kay Kapitan Pico, kay actually ginagabisi, ang isaya ka number. Kay amo tong ginahambal sa mga residente nga nakigangot naman sila, tidugin pabayaan naman sila kunho. Ang ila ni Kapitan dira, nga dugay na lang ang concern na mo 2 years ago, nagatuod magina nga nagakabuhi ang amo ni issue tungod sa pagbaha-baha. Galing kay kung magdalom na dang tubig, yan mo na dang gaanto sa mga pumuluyo da? Mayo lang kung pulo adlaw, kaya tinubantayan nila mayo, paano lang ni kung tungagag nga mamukan sila tulog, pumugtaw nila, makibot na lang sila, natupag na nila, tubig na yan, nagalutaw-lutaw na sila. Hindi ko kinsindi nga ang barangay officials dira sang barangay Mansilingan, wayaga tamod sining problema nila, gin panabotan ni nila nga concern dira sa mga barangay officials. Nakalambot na action right galing kay Titubtub karon, wala gyapon na action. Ambal ko gani, habal ko kung wala sangging patukod pa lang, wala na daan, nagreklamo ang mga pumuluyo. Kaya balila, do kadasig sa pag-ubra, bala kay do kada pader, may kontraktor, kadasig lang natapos. Ang petisyon nila, wala pa sila ginasapak ng barangay, kung pinugay, gidya sila nasapakan, hasta subong tato nila, kaya na nakapindog, ang ila lang tani, alaan, bala sang way, na mas hapos ang pag-subside sa tubig niya, hindi man sila matamaan to sang baha. Pero may lulutsan man ang tubig na da? May lutsan action rest, balian mo ng sapa na nila sa likod, ginbutangan sang tamburo nga gagmay, kag ginbutanga, halin di sila sa babaw, ginbutangan PVC pipe, nga daw buton ko lang kadagpo. Ano ba yung expect mo nga pag-drain sang tubig, dira kung amo lang nakagagmay. Kaya tidugay-dugay, action rest kag PVC pipe, wala labot daan, hindi taman manigar, nga may mga basura, bala sa palibot, naklag up pagid. Amo ng mga rason pagidira na kabudlay. Gina-contact naton si Kapitan Pico sa Mansilingan, wala ga sabat galing ang cellphone niya ho, garing lang garing ni ho.
Gani, amo man to Action Rex kay na. Buta nung tabo da sa barangay officials da. Napalambot naman ni gani Action Rex actually sa pati sa LGU naton, hindi lang. Kung problema sa no nila na palabot lang na. June 24, 2021 nagdala Ti nagligad pa na guro nga tuig. Yes, 2021. At 2021 ti June pila anon ta subong? Oo, October na ta? Wala man lang may ginlaktan. Tiba, sinatabunan lang to kag nasampawan sa iban. Nasampawan gito. Na dumduman naman ni naton nga i-check ni ang problema ni kung tigululan, pero ang mga pumuluyo data niya mong ma-check sinadira. Kundi pa tigululan. Amo nang isa pag ito na sa Budlay Action Rex, kasi mga pumuluyo lang ang nagagiho mo. Kung ato natutod sa LGU, pero kung may backer tani sa barangay, na makakalo up, yan mismo. Bungol man niyang komunikasyon ni Kapitan ni sa Mansilingan man. Daway man isang nagasabat man. Daway ni Gana, guro ni Mayo ni guro pang utdo na lang nga mga komunikasyon niyo. Kasi nagapanyaga pa. Panyaga, hindi sa kasabat sa cellphone niya. Oh, si Kapitan da Pico ga kontak kami sa cellphone mo garing ni. Nano ni nga klase ka cellphone ni. Way maniga gana ni man sino ning budlay nga klase ka kuan ni kun bungol ang gagamit sang cellphone kay hindi bate. Kaluluoy ito Rex actually sa mga residente kay may mga kabataan patok mga senior citizens kay mga nagapangdagnas. Mayo na day pa istaron mga opisyal da sang barangay Mansilingan no. Sila naman da may star para mabatyagan nilang katuntobla nila. Kabudlay kita Action Rex kay amo nang nabudlayan to sa mga residente kay sila lang nagagiho. Wala man sa nagabulig sila nga mga barangay officials. Garing lang action hands, garing ang cellphone ni Kapitan Pico din sa iya na yung damping nga buho niya man. Oh, sige. Sige, halang action hands. Bala na da ko magkalautod ang tudlo mo da ka. Dahil da kundi sa magsabat da. Oh, sige. Ayos. Ari na Action Rex ang isa sa residente si Mrs. Evelyn Montoyo. Kada ulan niya baha na di sa Encarnacion. Gintunaan lang niya sang gintabunan ni Jerry ang bilog nga sapa. Inbutangan niya lang yung gagmay nga tamburong. So meaning ang tanan nga tubig nga halin diri sa baba wala na yung outlet. Tanan nga drainage dira wala na yung lutsan. Kaya ang catch basin nang yan nagligad ya. Amo na ang sapa. Dugay na kami diya may 80 anyos na kami diya gatiner. Wala niya nagkagibaha di. Sa saan wala ko mo sugod-sugod ba di mo. Sugod lang ni pagtabo niya sang kwan sa pagpapaderya da ka gintampukan niya yung butangan niya tamburong ang sapa. Amo lang ginaya hasta to sa Arville. Kay man nabakalya ding sapya nga dutap. Ginbutangan lang yan sang guro medium size nga kwan nga tamburong. Nga hindi ka trispasir ang tubi. Magulan gani ang tanan diri ang drainage kay ang drainage diri sa Encarnacion ang catch basin niya ang sapa. So meaning kay kunalin dito sa babaw puno naman niya sang tubig. Ano pagsulod sang tubig halin diri sa babaw kay kada pamilya gin pa kuanan niya nga kuno mabutang sang kuan sang ano nga PVC nga Kaya mo lang to ang solusyon nga ila sa Rex na hambalan to butangan lang ng PVC to. Di wala gid sa mayindangtan kaya sa subong lubog sila sa baha kay ulan sa syudad sang Bacolod. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Action na din. Yes, Dali lang kay Aris Kapitan Pico sa linya na to, no? Kapa mayong udto, si Action Rex, Action Radio. May ugto. O mayong udto sa imo dira, no? Kag ti ginahulam ko anay ng imo siling tinio, no? Para nga ano ning problema sang taga Purok Encarnacion ni sa Barangay Mansilingan mo, Barangay Mansilingan, nagtuhaw naman ini pagkatapos nga puwerteng tubig bahada sila. Nakapamasyar ka sa area ni? Bali sang kagina no ang mga empleyado sa barangay ginpakagtuko to sa Purok Encarnacion. Kaya ang problema damo man gapon balik the same problem na basta magdako ang ulan amo gapon nga problema. Tungod bala nga ang kuan ang kay sa mula ang kuan sa Purok Encarnacion may creek na damo pero hindi na siya natural creek kundi bali isa ka kuan bala ng
titled lands, tigin bakal na siya. Ang nagbakal sila, tigin tambakan niya lang nga creek. Kaya mo na subong nag-create ng flooding dira sa mga pumuluyo sa purok inkarnasyon. Oh. Anong ining daway man ni nagpasunain ang nagbakal sang duta nga kung mapiktuhan ng mga pumuluyo do nagpawala man sa iyaw. But sino ni nagbakal sinikap? May diya ka? Isa na daw ko, isa ka construction firm, no, nga lang iyang construction firm sa sila nga area. Bali, may plano naman na siya nga paubra niya ng dakasang kalog, pero sa subong wala pa ma-implementar. Para nga mahagan-hagan ang tubig ng gasulod sa mga pamalay. Gani man? Ang plano ay sila mabutang sa drainage, fronting sa iya kumpanya takagtog ito sa highway. Para may divert ang tubig. Layo-layo gawan kung saan pa na niya ma-implementar, kung ma-implementar na, posible kasi masulban na ang problema sa flooding. Na follow up ta ni Kap kung saan ni niya ma-implement or masugdan ang pagkuhan sang drainage na? Isang last na itong pagbaha, dahil follow up na namon, way pa man gyapon sang implementasyon, hindi naman pa-follow up naman aliwat, no? Kung saan makakuha ng plano, para masulbar na taning baha sa purok inkarnasyon. Oo, kay kada ulanda problema ang mga pumuluyo kagkaina pag ulanda nagproblema. Basi kung mabuligan mo ni bika pa follow up ni kay Mr. Jerry sining lugar ne? Oo, iyan ni Mr. Jerry so. Iyan ni Mr. Jerry hindi siya kabalo magtamod sa sining gina-request ng mga pumuluyo. Kagamay sini Mr. Jerry basi ko monitor kaliog ta atipan man isang problema sa taga Purok Inkarnasyon sa Mansilingan, no? Kaya iti problema gini kung magsigisiging ulan kap mo kadalom sa tubig dira sa area. Kaya mintas hindi na mabutangan sang permanente nga solusyon mangin perennial problem na perennial flooding na permi. Tungod nga magbaskog ang ulan yang tubig way gid sang alagyan except na magsulod diya tanan sa mga pamalay. Gani. Amo ginang problema da. Kaluluoy ng mga pumuluyo. Kay ang ila balay na natuunan gid sa mas mataas ang dalan mo sungkol sa ila panimalay. Kay sira na to ang likod, ang tubig matipon gid anay sila balay antes nga magbuwa sa dalan. Pero kung may kanal na dakap, may guaan man ang tubig? Hindi mo siya kung butangan mo sang kanal sa dalan, hindi gyapon matagan solusyon. Kay dalom ang pamalay. Ang balay mas madalom gud siya. Sa dalan. Kay isang busag construction lang nga balay, wala na lang forcing nga ina siya gali basi pila kadlaw tambakan kay kumutay toldan sila. Ti ginpatingdog lang tagsa ka panimalay siguro sang ula, base sa base sa geography sang sila nga duta kay nagasalig nga may creek sa likod. Di subong way na tong creek nagtaas na, kaging tambakan nga nagtaas na. Kasi diin ang tagsa ka balay daya ara sa lulubuan nga bahin. Ti karon anong follow up, anong mabulig ninyo sa mga pumuluyo ni Kap? Siguro nga atong day mahimo nga i-call naman ang atensyon no, i-follow up naman nato kung saan ugin na matagan solusyon kay mintas hindi na mabutangan sang may implementar tong plano ni Mr. Jerry C nga pabutangan drainage hasta to sa highway kay base hindi kita masulbad ang sinang mga problema. Okay. Ti kabayuntang nga mabuligan ninyo ni Kap kag hutik-hutik mga kay Jerry C kay ti kabudlay isang sitwasyon. Pila ka mga residente ka mga apektado? Do sobra ko pulo ka panimalay na dabla mo. Ba ti damo-damo pa. Mo gina. Kung mabuligan nato ni Kaptan kay Mr. Jerry C, kag kung anong mapabutyag ni Mr. Jerry C about sa sining problema, mas maayo man nga bisan pano kay ti aragid man sa nanubuan nga porsyon mo ining pamalay nga ini. Mo gining problema kung magdalom ang tubig baha. Anyways, Kap, salamat gid sa tiyempo nga ginantag mo subong adto, Kap. Madamong salamat no kaya ipaabot kami namon karon sa office ni Jerry C, no? Ang pabalon sila bahin sining problema dahil sa baha na ko pamangkot kung tanong nila ma-implementar ang plano ng drainage nila ipaubra nila. Nagpadala ka kay inas ang tao to sa area, no?
ang barangay nagpadala to kagina kay kung kinalanon sa evacuation, i-evacuate na muna na ang mga tao. Daw may duwalan to kabalay gin-evacuate ni ginsaylo ng alay sa mas pataas-taas na bahay sa mga pamalay sa Pulok Encarnacion. Sige Kap, thank you gid Kap sa tiyempo nga ginatag mo diri sa Action Radio. Salamat gid Kap. Pamadamog na salamat kag mayong ugto sa imo nga mga tagpalamati. Salamat gid. Salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ara pa si Action Eden. Si Kapitan Boy Pico no batian Action Eden. Okay na siguro. Sige lang, Actionens. Thank you, gid. Salamat, gid, kay Barangay Kapitan Boy Pico. Sang mansilingan, tigin ka, pagkantuan nito tao kay na. Di ang problema, may duwato ka mga ginpang pasaka kay na, nga mga pamilya, liwat naman sila mag-apilar kay Mr. Jerry. Kung bala na, no, gid ang kabudlay, no? Status ang problema dira sa area. Ay nanubuan ng pamalay ti sa ibabaw ang construction ay perte ti problema gining dako na da magpupulo ka mga panimalay dang apektado ay perte ginatinguan sa Barangay Council Subong headed by Kapitan Boy Pico nga magaistorya sa management sini especially kay Mr. Jerry C. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:29. Salamat gid Action Eden Abuso, Life Extension Super Fiber Naiho. Matapos ang balita ni Action Eden Abuso sa patrol sa iluhantang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, ini may kang tanan sa resolusyon sang Barangay Filisa nga nagapamatok sa pagpalawigo sang kontrata sa IPM-CDC pagtalakayon sa public hearing sa Biyernes. Yaring kaundan sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale? Rex, Mayor Jillian din pala na ang komitiba ni Bacolod City Councilor Carl Lopez regarding ini sa resolution nga damlag lang ginatubahan sa Barangay Filisa Council nga nagapamatok sa extension or pagpalawig kang kontrata sa IPM-CDC with regards sa operation kag management no sang sanitary landfill kay ang landfill ko ni nahamtang sa ilang sining jurisdiction of Sunrexa. Ginpahayag din ni Lopez ng public hearing mangin virtual gida mga Action Rex bawat ng pandemic kag alauna sa hapon sa maabot nga Biyernes medlaw October 15. Ginapaabot din ni Lopez ang presensya kag ginpadalaan man sang mga invitation si punong barangay Ramon Harding sa Filisa, ang Solid Waste Management Board, ang ENRO for Environment and Natural Resources hanggang City Legal Office sa Sunrexa. Pahayag din ni Lopez na luyan niya nga may baluan ang panindugan sang council kag kung dala non-negotiable na Sunrexa patapos sining approve resolution ng Barangay Filisa. Gin-explain ni Lopez nga depende Sunrexa sila tumafolod kung dala i-extend or hindi ang kontrata since may mga bidding ka man siya nga yun nun, once nga mag-end, kaging pahayag man na kinanglan naman ang clearance. Need ang clearance ng Barangay Filisa
with regard to operation at ang landfill action rex. Kung hindi magatag ang Barangay Felisa sang clearance na anong matabo sina Actiondale? Hindi din madayon action rex ang padayon nga pag-operate sa landfill kay Amali Councilor Lopez at ikon si giniya nga padayon ang objection sa Barangay Felisa di basi mapektuhan ng natin nga contract action rex since nga approved resolution. Rason nga Amali Lopez basi pa lang magbato kag magligwat ang paringkaron no sang Barangay Felisa Council Action Rex. Rason Nati amiliwag niya nga pamatian sa mabot nga Bernes sa Ngaglaw kay since sa December 31, 2021, amo na siya ang expiration of Rex ang contract ng ITM-CDC, both initial pag-manage sa landfill kag paghakot man sa basura diri sa may siyudad sa Bacolod. Aring tingog ni City Councilor Carl Lopez. Naka-schedule siya for supposedly this Friday, that's at 1 p.m. Virtual lang. Ang important ang kapitan ng Solid Waste Management Board, City Legal, the usual na enro. Mumalang na sila mo. Ma-affected dida kung ano ginang ilang stand sila on that matter. Bali, aktuhan ang resolution sang Felisa. Kung anong mahimo, para ma-change ang ilang mind, nga hindi tapatan nila ano ginang ilang anong pwede natin mahimo. So, from there, we will see ano ginangila stand. Kung bala non-negotiable na gila, pwede pa. Kito na ka-mention sa last, ang ITM, ngati it's not up to them man kung masigi or ma-extend na contract or hindi. Bawat by bidding man daw CL. Yes, it will really be up to the city. But syempre, the city has to follow processes. And one of the process of which will be ang barangay clearance. Para ang barangay operation, objection. The barangay continues to object. So what will happen? Action Rex na pati anong tingog ni Councilor Carl Lopez. Sumadumduman, una yung nag-explain ang consultant sa ITM-CDC na si Mr. Horace Yap na so far wala sila itong may na-receive any formal communication from LGU sa Bacolod City at sa DENR kaliban pang mga concerned agencies sa gobyerno Action Rex with regards man sa gina-claim sa Barangay Felisa, mga residente nga allegedly may arasang violation sa operation ng landfill. Balita ikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Run. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action no Radyo Philippine Standard Time las 12:35 at oras. Pwede ba lang maghubi na may dadi Una sa tamang serbisyo. luwas sa DTX 500 capsule. D3 Bio, mga ka-aksyon. No?
aksyon na Marlon Hinuia mapakapitolyo probinsyal kita mga kaaksyon kapinsa 600 ka mga personaho nagdagsa sa covered court sang La Carlota agud nga magpabakuna sang Pfizer health protocol wala na matuman pa ho. Kagiban pang mabalita gikan sa Kapitolyo aksyon na Marlon Hinuia Action Mar. Aksyon Rex, duwagid mapunggan ang pagsinulod sa sineng kapin 600 ka mga tawo sa covered court sang syudad sa La Carlota, Negros Occidental kahapon Lunes. Bangod luyag di lang ang magpabakuna aksyon Rex ang sineng Pfizer. So, ang ining kadabuon sang mga vaccines nagtingob sila aksyon Rex matapos na baluan nga Pfizer ang bakuna nga nagabot sa syudad sa La Carlota. Si Mayor Rex Halandoon nagpakayo aksyon Rex ang pasensya sa mga taga La Carlota nga wagid mapunggan na nasupag ang health protocol, ang physical and social distancing doay na ma-implementar aksyon Rex bangod man sang wala ginalauman kay naglain nga dan kapon sa nga tiyempo nagulan. Ang ara sa mga sagwa sa covered court pag bundak sang ulan nagdadalagan pasulod sa covered court aksyon Rex. Nagtatimingan nga sang pagdamo sang sining mga loyang mapapakuna natabuan nga nagamitin gid ang alkalde sa grupo nga amo ni Contani ang nagpatigayon sa crowd control. Ang ginimo sa lokal nga gobyerno kumo gamanti uway dalaman pagdamo sa mga vaccines nag-ayo sila kahapon nung kon mahimo madugangan ang supply sa Pfizer ang at least madamo-damo ang maakomodar ka maturukan sa bakuna kahapon. May araman sang pagpasiguro ang alkalde kay manti sa mo may naka-schedule nga vaccination mo Pfizer gihapon subong Martes kag magaparayon ni maabot nga Huwebes. Unahon ko ni papati ang pasensya kag pagkapatag ni Mayor Halandoon nga way papunggan ang pagdal sa kahapon sa covered court sang La Carlota City. Nangayo na ko dahil sa aton pasensya sa aton yung mga umulusyon sa La Carlota tungod siyang dinabuso or nagginutok kita sa aton vaccination site. Admitaron na may lapses kami kaya wala naman na control ang crowd. No? Kaya nagdungan man niya ang aton niya mga civil security, gin-meeting ko sang aga. No? So, wala to control ang city health office na nabilin. No? Ulihin ang abot ng civil security, kaya dali malang meeting namon. Kag ang pulis, ulihin man ang abot. No? Namon na control ang crowd. No? So, nagpapakita social distancing. Pagkakanan, pa-face mask na. Kaya tungod niya, galagas sila sa Pfizer. Ginsira ko na ang gate, damong tao din sa sulod. No? And then, ginpadugangan ko na lang nangayo ko sa province, ayuda, kung pwede, dugangan ta ang nakasulod sa gym. Muna na ang panaton sa covered court bakunahan. So sobra 600 ang nag-inabot. So naginutok kita. Gintry nila initially control nila. Ang problema kay tao sa guwak, nag-ulan, nagsinulod tanan, so wala na control ang crowd. No? So napangayon na ko daan pasensya sila. Okay, no, damo mo pictures makita sa social media wala pero hindi naman mapahalin ang tao sa covered court. It would be a disaster na siguro. No? Kung pahalin pagwakon na sila. Mga adlaw Martes, luyag man ipabalo sa alkalde nga mayara sang schedule first dose Pfizer bali may 400 doses no ay turok. Sa second dose naman nga naka-schedule Pfizer man sige hapon may 86 ka doses. Ang venue sili sa may Villa Caridad nga covered court kay sa paabot kay Huwebes October 14 schedule man first dose Pfizer 600 doses ini siya maghihapon sa Villa Caridad covered court. Yari ay papasiguro sa alkalde nga hindi na nila masulit pa tabo kahapon nga pagasupak sa social kag physical distancing. Yari ang papasiguro sa alkalde. Okay, so hindi ka mo magkabalaka ang wala kasulod, kontrolado na namon ang aton nga vaccination, 400 lang
Okay? Or kamay pa damo pa para ma-achieve ang herd immunity. I promise you, may control ta ini ang ato niya vaccination sa Biblia Caridad. We should help each other. Hindi nga pati ang nagapangatag ng bedo buyayaon pa, mga pulis do akigan pa, kaya wala. No? Sobra kayo sobra ang tao. No? There should be order. I assure you that. Si Lacarota City Mayor Dr. Rex Halandon, report gikan sa Kapitolyo Provincial, ang kaaksyon na Marlon Herboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:43 ang atong oras. Sige, samtang nagpamiyo-miyo kamudra kay nakapanyaga ng iban mong iban wala pa, nagahimos pa mga kaksyon. Santon Plus, ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay
Telma Igiko, no? Ga-monitor si Telma Igiko. Iboy Sarabia, no? Thank you so much, Iboy Sarabia. Leading Alohamento, si Paul Spat, Mr. Milili Oligo, no? May lang pagpamati ni Ningrate kay Dennis Nuestro, no? Dennis Nuestro. May lang pag-monitor Anali Elizalde. Gani man. Mo gina. Basta tigululan, gaulan gina sa mo. Niel Brian Balues, dira sa Puro 4, Barangay Agisan ni Mawailan, no? Thank you, gid Niel Brian Balues. Rochelle Folincio Susana, salamat, gid. And Otay Benedicto, kag Chichi Alejano, kag Atan Iran, sang Sipalay City. Halin sa kay Otay Benedicto, no? Sa kay Janie Solgon, may lang pagpamati, Lunila Tarosan, sa Corner Gatoslao, San Sebastian. Lady May Gumban, watching live from Kabungahan, Silay City. Leo Lastimoso. Lady May Gumban. Jarmay Nitrihon, Barrio Garay. May lang pagpamati, Lady May Gumban na naman. Si Donald Kabasag. Thank you, Gid. No? Salamat, Gid. Ayos. Sige, karon naman ang iba nanay kay mahinang kalaban eh. Madam Elizabeth Malakagamala, present siya, no? Tamiyaw lang si Brazil, Teres Santos. Sa iya sining kaadlawan, subong adlaw, no? Happy birthday. Sige, dali gilang mga kakson, san bayan ay manumbalik kita sa dili gidamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira
matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang nagsulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, nagkamuli ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So pagkatapos isa nagtabog dito. No? So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan.
Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ang baka! Tutuwa sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatapos subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan tirador, aral sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilamatag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Sean Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa atong sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 3 ang aton oras kadtuan taning balita ni aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa pinaka-latest nga investigation angot sa pagpatay sa isa ka manughilot nga tigulang sa San Carlos City. Wala pa kuno suspekto kagining babae nga naghikog sa syudad sang Sipalay. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Action Rex pangita pa karon sang dugang information ang San Carlos PNP sining paggaluthang patay sa isa ka 70 anyos nga lolo kag isa ka manughilot sa nagligad nga gabi. Sunod doon sa Deputy Chief of Police nga si Police Lieutenant Ruby Orita, ang investigador nila kapila na magbalik-balik sa area kag sa pamilya mismo kung ano bla ang background sining nasabit yang napatay action Rex. Kay sa nagligad tumadlaw maging balita kay ni ang ining nasambit nga biktima nga si Ernesto Santa Ana wala gid man kontra sa ila dira plus nga may edad na pero subong may ara sila natukiban nga may gamay nga away-away sa ila sining pamilya kon ano ina hindi man mapalayag pa ni Orita kaya muna padayon pang ila sining may investigation pero as to sa suspect wala pagid sang may matumod ang kapulisan bisan pa gani isa ginatawag nga person of interest action Rex. Madamdam nga ini si Ernesto Santa Ana nagtulotindog lamang ini sa kilid sang dalan dira sa may Caballero Subdivision, Barangay 2 Ciudad sa San Carlos kagin luphang sang di pa pinabalaan kung pila din kabilog nga mga suspitsado pero isa pa lang ang igo sino na sabit nga tigulang nga kalibre 45. Oh, yes, sir. Medyo politika kay actually ang atong investigador sumo nagkasendak pa ang pagkakaroon ng mga so paapropyan ka makatira kami Action Rex ang portion sang palayag ni Orita Angot sini. Samtang kagabi lamang ho, isa iyak babae, ka bata pa ini, kay nag-edad sang 19 anyos. Ang nasakwan nga nagakabit na sa balayan, dira sa may, ay hindi ko pwede ginawago, no? Basta sunod lang sa Sipalay. Sipalay, sa barangay Hilmontilla, Sipalay City, way ko lang ginmurdaw ting sityo, gida. Ang biktima diri action Rex, babae, 19 anyos, dalaga, kag nagapuyo man sa nasambit nga barangay. Sa pag-investigar diri sang kapulisan, ining nasambit nga biktima nasudla na lang sa iya sini nga utod nga nagakabit na sa balayan kag ang gingamit niya sini nga higot sa iya sini nga liog action Rex. Amo ang higot sang bag or sling bag kanabo man lang gamit why na siya sang kabuhi. Din dala pa ini sa hospital o Sipalay City Primary Action Rex pero gindeklara gid ini nga patay sa attending physician. Why sang fault play diri suno sa police daw may ara sang mental depression nga ginabatsyag ining 19 anyos due to family problem. Nagdinulagay ang pamilya Action Rex.
Kaya pinatistigahan pa sa kapulisan kwanta ni karon ang dugang retali angot sila nasambit nga insidente. Ang mga balita sa po, Action Brian Borden nag-report una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso mapa BCPO kita. Ini may kang tanan sa sining pinaka-latest blaho kung ano gini kung natural death. Ini ang pagkasapusang bangkay sang isa ka lalaki dahil sa barangay Jess pero nakilalaan na ini. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Sa BCPO, Aksyon na din. Action Rex, ginkilala na sa asawa ang bangkay nga nakitaan sa sulod siya sa lakyan nga nahamtang sa Bredco, Barangay Jess, Ciudad Bacolod, kainas ang aga. Pero kay Major Ramel Sarona, ang biktima amo si Sergeant Rodolfo Alimen, kagkatapos sang Philippine Army. Dugang pa ni Sarona, sunod sa asawa, may gindulong nga ni sa Bredco Port si Alimen kagapon sang aga, Oktubre 11, kag wala na nakapauli pa. Walayag ni Sarona sa Rex, lasay sang aga, subong adlaw, sang ila na baton, ang tawag gikan sa gwardiya sang Bredco, angot sa bangkay ni Alimen. Kag tiyang bali Sarona, posible nga natural death ang ginkamatay ni Alimen matapos ginpahayag sang asawa na mayara ini sang hypertension. Walayag ni Sarona, wala man sang mga pila edad ni Sergeant, ano to? Alimen? Sergeant Rodolfo Alimen, 46 Action Rex, residente sa Barangay Estefania. Oo. Pero din isa na-sign sa 303rd? Wala pa nila Action Rex ni Sir Sarona na confirm basta habang niya under intel unit sang Philippine Army. Kagin-confirm na sa iya asawa. Ti ang kagapon, may gindulong sa Bredco Port, kiti sa nasapuan, ganiya bangkay, naka-civilian clothes lang man siya. Sa diningi dampi ang salakyan ni kinakitaan man kay naman? Magpasulod sa gid sa Bredco, dira gid sa gate 1. Okay. Oo, galing kay ang ulo sang salakyan nagatubang niya diri sa bukid. Pabukid. Oo. Alay na siya sa sulod, nagwa na siya. Kasi nabatsagan niya siguro kuno Action Rex yung naglain niya pamatsyal, that's why nagpahigad siya kay kumakita ang tugani kay na ang tuoy ang kamot ara pa sa handbrake, ang iya nga wala nga kamot ara sa manibela. Pero nakatay naman ang sinasang sakyan na window daw na ang ini sa iya. Pero hindi pagid balik ko naka-window down siya, pero gamay lang ang pagkuan sang iyang bintana, no? Gamay lang nga bukas. Bukas? Gamay lang sa net, kay go lang imo kamot kung may iduhol ka wala sagwa, kaya mo lang na ang lulutsan tumansang hangin. Uy, gid ka pa ngayon sa bulig? Wala, gid. Kapon ni sang oras action na din? Kagapon sang aga ni Action Rex, kuno mo nadulong siya sa Bredco. Kagina lang sang aga, alas 6, nakapanawag ang gwardiya sang port sa atong sinikapulisan. Kaya
sa tingala, naging sila nga daw kadugay, yung nakapark sa salakyan, dira. Wala naman sila yan sige, pakapangusisa ko nga, ara di ang salakyan Kaya may tawo, manuna nakita nila, wala naman lang sila nag-mind, as pasubong nga aga, nga daw ka, naged, ka dugay, naging nga parking, kita nila nga may discoloration na sa lawas. Kasi sining biktima nga nagaduko na lang sa, although nga nagasandig, pero nagaduko na lang niya ulo. Kag may liquid na kagagwa siya sining nga ilong. Ang bali sa Rona, Action Rex, wala man sa forcible entry, kagyara pa man yan, isa tupad niya iya service firearm, kag kompleto man, ang iban sininga personal nga kagamitan. Subong, ginahulat pa sang kapulisan sa Police Station 1 ang autopsy report, agad na siguro na wala yun sang foul play nga natabo sa tamatayon ni Alimen. Pamatayan na ton si Major Ramel Sarona. Titi naman to siya sa gaway mo man kita na kita nga visible nga pila sa iya lawas. Ti ano gitong pangalan niya, sir? Bali ang tuulit niya to nga pangalan si Rodolfo Alimin. Sino, sir? Rodolfo Alimin. Pilang edad, sir, kag taga diin? 46. Dari mo siya sa may Stefania. Wala, may ginatod lang siya sa bread coat tapos pabalik na tani. Tapos Kagkagapon gid man to gali, sir. Kagapon sa aga. Kabayan ng Action Rex sa pagpahayag man ni Major Ramel Sarona sa Police Station number 1. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Joby Monares. May lang pagpamati, Job. And Eduardo Labayin Jr., no? Thank you so much, Sir Eduardo. Kag kay paring Kinalon Sagay sa Tokyo, Japan. Kay Jana Costa and Maria Teresa Hofilinia, no? May lang pagpamati. Jinky Dialagdon, salamat gid. Jinky Buena Flor Antonio, no? Ay, talang siya. Sige, Christian Kasipong, may lang pagpamati. Tamyaw lang papa niya Felix Cagnong Rodi nga nagpamati. No? Ayos, sige. Diri kita na sa ang constipation is a mother of all Rodrigo Tib naka-standby pa sa siyudad San Cadiz, no? At hibaloon ni may kang tanan sa counter truck
nga kargado sang isa ka gatos ka container nga gasolina ho samtang nagadalagan sa highway na sunog isang patay, isa man ang yara sa ospital. Ibaloon tabi ang detalye sining balita upod kay aksyon no Roger Gote. Bakso Roger. Action Rex, patay ang helper kag nakaluwas naman ang driver apang sunog ba lang sining lawas matapos nga ang ila sining nga ginasakyan nga counter truck ang nasunog samtang nagadalagan sa highway. Natabo ang insidente mga alas 2:35 nga nabaton sa Bureau of Fire Protection sining lamang nga kagahon Oktobre 12 ang ining insidente sa diin ang report nga mayara nga truck na nasunog sa may Taytay Umapog, Barangay Luna National Highway sa sining kagahon. Ang napatay gikilala ini sa kay Sergeant Romnek pa lamang tungod wala man makakilala ang driver kung sino ang sining apelyido. More or less mga 20 anyos ang edad kag residente ini sa report sa may syudad sa Sagay. Ang driver naman nga karon ang ginasikaso pa nga ma-transfer sa hospital. Yari pa nagabilin sa Cali City Emergency Clinic. Inigin kilala kay John Vincent Ricto, 25 anyos ang edad, taga Ciudad Mansang Escalante. Aminado ang driver nga ini sila nagali dito sa Bacolod. Kag magapadulong kuntani sa Ciudad San Sagay, kargado ini sang isa kagatos ka container nga may unod nga gasolina ining mga container. Ang salakyan ginapanagyan ini ni John Isubal nga taga Ciudad Mansang Sagay. So sa pahayag sang arson investigator nga si Fire Officer 1 Geralda Bugtong sa ila sini nga investigasyon. Sir, according sa amon nga investigasyon ni sir no, may nanawag sa amon no ang 911 hotline gid no. Mga alas 2:35 no, October 12, 2021. Kagawon. Bali natabo na yung location kundi nasunog sa National Highway, Umapog Bridge, Barangay Luna. And then, mayara kita casualty, kag mayara makita injured, no? Ang ato nga casualty, si Romnek na so wala niya nabalaan kung ano ning iyang apelido. Gid, kay ang driver man wala man sa kabalo kung sino na. Si Romnek taga Alake, taga Sagay ni siya. Tapos mayara kita injury, no? So, ang iya to na mga ibutang mga second to third degree burn to ang iya na pilas sa lower and upper extremity, ano? Ang ngalan niya si John Vincent Recto. 25, muna siyang driver, sir. So, 25 years old, laki ni siya, no, taga Escalante. So, ang tag-iyan, legal isang counter truck to nga nasunog nga si John Isubal, no, taga Sagay Manasa. Tapos ang aton nga estimated damage sa butong nga natabo, 370,000 more or less, no, nga natabo. So, ang ilang travel, pakadto sila sa Bacolod to Sagay. Amo lang ila. Bacolod? Sir, Anong ila sir karga? May kargagid sila no sa kumpanya namon nga may kargagid sila nga gasolina. So mga container nga gasolina, so ang ambas ng driver mga 100 ang container. Ang ikaw nagapati Action Rex ang Bureau of Fire Protection nga ini nga mga gasolina sang container o kung puno container nga puno sa gasolina ginabaligya diri wala patingin-tingin sa mga sandalan tungod nga may nagabaligya diri mas barato katama ang kada litro kag posible mo ini sila ang naga-deliver. Now ang napatay nga Sergeant Romnek hindi makilala gid ang sining itsura tungod kay batok kasama tungod man nga ginapatian nga explode gid ang mga container nga puno sa gasolina. Nagsunog pa ini sang kampo sa tabok na ayon sa karsada. So sa Bureau of Fire, tungod man nga pabor ang hangin, pakadto sa kampo, muna nga dako man ang sunog sa may higad nga porsyon sa tong katubuhan nga sa diin dira malapit sa truck nga mga lugar. Now, sa karon ginatinguan pa sang emergency clinic na matransfer sa ospital ining driver nga si John Vincent Recto kay hindi gid maayo ang yato nga kantangan sa sining pagkasunog Action Rex. So padayon pa man ang pagkilala sa Bureau of Fire Protection kung sino gid ang apelyido kabugosan nga ngalan sining casualty karon nga ara naman sa isa ka punerarya. Sa aton sining mga ka-aksyon magpangapi kita Life Extension Coffee
It is Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:33 ang aton oras. May lang nga pagpamati kay L.A. Amante, no? May lang nga pag-monitor kay L.A. Amante, kay J. Lourdes Villanueva, no? Ga-monitor man si J. Lourdes Villanueva. Kag Veronica Santillan Manukan, ga-monitor sila, no? Christian Rowara man kag Milanda Sausa dira sa Sierra Heights, Barangay Takuling, Milanda Sausa. Salamat gid. Christian Kasipong, thank you gid, no? Sige kay daw kalang-alang natasang tiyempo diri sa aton sini nga pangalaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. 74 days before pa man mag-Christmas Day, kag 81 ka adlaw na lang, no? Antes pa man mag-New Year's Day, antes pa man magsangit kita, magsablay sa 2022 nga tuig mga kaaksyon. Sige, salamat gid sa inyo sini nga pagpakigupod ng White Malabutan, pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa dili ginamang madugay upod kay aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo naman. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.